Okay, mayong nga po naman ta sa inyo tanan-tanan mga kabyanan. Diyari naman kita sa aton nga kalingawan sa karon hapon. Diri sa aton original nga YouTube channel, Pirot Haranista. Idulong ko ini sa inyo, ini pilak mga ambahanon. Kay ginapangabay kita bisa madamo bing naga-message ng asling nila. Pwede ka bida ka himo sang kwan nga bilang non-stop mo ba? Okay, dulong ko sa inyo. Non-stop ini galing iti. Hindi lang kita makapasalig nga maurot kita ito ng 1978. Ay isa-isaw na ito na. Halin sa 1978, non-stop. Hasta sa tarang kong mga record, may 1994, 1998. Tingob-tingobon ko na. Kaya idulot sa inyo. Pero ini, hindi nato ni mapasalig nga maurot gidang sa isa ka kwan sa 1978 kani. Ang malabutan na sang aton nga kwan ay gina-recordan naton subong, isa lang ka cellphone ti. Abalaan nyo naman na siguro ang capacity niya lang. Idulong ko sa inyo ining ang bahanon nga non-stop.
Yari nakahili ining orason ko. Kung wala ka lang ingay sa akong magdisgusto, ikaw mang naon, ikaw mang naon, ako mangiring imo. Matahuman dali ang balay na hinig, may tinagong bulag nga magkawili. Ako ang nagsulat, pinpadala ko diri, direksyon sa gugma, direksyon sa gugma sa imo pero. Lupad ka na kapil na sulok sa subi, ito ka umumba sakay unay kati. Pangtutun ka gani paano ka diri, direksyon sang gugma, direksyon sang gugma akong ginukari. Ako ang naglakad ng ko'y pangutanin, kung na akong sulat di mo nga nabato. Dugay na nga ikaw ginhulog sa puso, wala sing notisya, wala sing notisya umabot sa ako. Alam ka ninining ang iyang nakukunin, sa adlaw kag gabi sila duksing-duksing, mapuot na kuring kalipay ninining, habis sila sa bibining. Sa isa ka adlaw sa Sabado, naglakad ang kuring, nagkadto sa disco, nagsugod kay nining, mabuot nga kuring, tungod lamang sa kay apil. Ilungan nining kay nagdalangisa, wala sing kalipay, halos maninaon. Sa adlaw kag gabi, kuring ginahandog, daw nang matay sa konsumisyon. Sa bahin, subukan ang kuring, wala sing kalipay kung wala sinin. Apang kay anhon niya, arang nga daling, hindi sa rapid almasin. Nagligat ang oras, adlaw sinimana, damo-damo pasyar sa may plaza. Dito man sinining kay nanunubon, dito man ang kuring gasik tungkol. Dito sa may plaza nakita ang duha, kalipay sa tukhan nagkaginagumba. Nalipay sinining, nalipay ang kuring, story na may happy ending.
mali. Nagising ang layag, nagising ang layag, nabahing ang tarik. Matinaw ang bubong, mas labing ang sapat. Ay among katimbang sang tanahan na isda. Ang dimpol mo inday nga makaila. Amo ang nabihat, amo ang nabihat, sinuna una. Ang mga dalaga kung tinutuluon, nagkabulo isyo nga dili mapatong. Umabos na kaniya tong pamatanong. Huwag na galagtok, huwag na galagtok, kag nagkapanagtitlog. Huwag na galagtok, huwag na galagtok, kag nagkapanagtitlog. Okay, natapos ginan tayo daw mga malamais man niya balhas tangga nagagwaba. Pero sige lang, okay lang. Wala sa kaya nga sa subong abi dire, tama gid sa kaginot. Kahit nagakuha niya init, tapos sa buslo nga bisang ulan, nagaulan-ulan, tirtigid sa kainit no. Oh. Pero sige lang. Sa daso naman, mga kuha naman gihapon nila, mga non-stop, ang iatag ko sa inyo, pasunod ko, ubos ko ni ka non-stop para sa inyo. Kag diri lang kita anay kutob, no? Kag mapawayway anay ang inyong abyan, kuko na ining inyo alagad, kubos nga alagad sa, paano? Sa aton nga kalingawan, diri sa aton YouTube channel. Hindi na magkalipat, subscribe lang. Kaya muna ang akong nga pangayoon sa inyo na mag-subscribe mo diri, kutob sa mga aton mga viewer, kag mga sympathizer la. Amo lang na ang akong nga ginapangayong abulin nyo sa akon. Ang subscribe ka mo sa akong kalingawan diri sa aton YouTube channel. Okay? Madamong salamat. Kag mayong hapon lang sa tanan. Bye-bye.